FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramiro. Permigid ako nagpakal sa iya nga mga produkto kay nagabuligid sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumas, testing ninyo ang DTX 500, D3 Bio, MyTC kag DTX Coffee Mix. Salamat Kim. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! And ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
The official overall number one station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isibong orasan oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras, builog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Builog man nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, The Antiviral and Antibacterial Specialist. Ginadulong man sa inyo sa Kalwan sang Mighty C, The Alkaline Base ng Vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch. Programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch. Ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa liwat, maayong gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga taga Paramati, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas, maayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sinangaton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Mulo, Revalo City proper, kag sa aton man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga banwa, kag sa ka-component city sa bilog probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaping man nga mga kaprobinsyahanan, aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras Negros Occidental, kapi sa Clan kag Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na, kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Sa kirandan mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad, daliwat kita nga magatalakay nasang pila ka madlagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinandan maging kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka-K5 patrol reporters. Ay kantanan sa ilang natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol ka K5 Kim Kaloyo. And of course, mga pilaman karon ka mga natipon nga mga balita kag information. Lagi ka naman sa aton nga City Hall connection naton is ka K5. Jenny Kauyunan ka mga balita naman nagikan sa kay ka K5 Karen Badilla. Mga pila ka mga follow-up kag information nga natipon nga investigative report with ka K5 Karen Badilla. Samtang mga balita karon nga mga dalagko man nagikan sa aton nga news center sa mga balita nasyonal kag balita international. So naman naton si K5 Shani Puna. Sa kinandan po naton diri sa technical side. K5 Andre La Pastura. Ito naman ang inyo K5 June Alojado Kapulot. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Thursday.
Wibis na ta. TD off tang manggilibwas. Maria Huni. So, huwag naman taruman. Today is a Thursday, January 8, 2026. Kapit sa 8 na kita subong edisyon mga ka-K5. Amo na ning tunga-tunga nga adlaw mga ka-K5 na sa bulan sang tunga-tunga nga adlaw sa tunga sang bulan sang bulan sang Enero, the first month of this year, 2026. Ano karon ng mga balita? Karasig lang siyang chimpota, karasig magkalaunot, buhok tay, kalain. Ay, kalain. Kadasig magtigulang sa aton. Mga ka-K5, kay kadasig lang ginaalas lang chimpota. Dugay, 2027 naman mga ka-K5. Gani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan. O preparar na kamo. Ay dili na kita karon sa mga pirana ka mga dalagko nga mga balita ka information. Aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton sini nga pagpangalaga sa mga aton karon nga mga pilana ka mga headline. Diri sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 sa mga dalagko nga mga balita ka informasyon sa mga headline. Councilor Shin Marie Mabilog gin-challenge ang office of the mayor kag city administrator nga i-under oath ang ilang nga mga statement may kantanan sa iya sining nga sespedik. Marina. Kaya ang hambal mga ka-K5 ni Melchor Tan sang city administrator ta kag ni Mayor Aisa Triñas so mga ka-K5 nga ang hambal nila nga nakahatag kuno sila sang tanan-tanan nga mga papilis, tanan-tanan nga mga requirements. Ginpadala kuno sa opisina ni Councilor Shin Marie Mabilog ang tanan nga mga requirements, yung tanan nga mga kinanglanon para sa iya sining nga sespedik. Samtang si Councilor Shin Marie Mabilog naghambal nga mo nagidlang ng akon ginabantayan kaya mo nang akon nga inughatag kag mo nang aton nga ginabantayan kag ginahulat kay para nga nabuhin-buhinan ng akon nga mga kagastuhanan para sa aton nga mga sa akon nga mga staff di. Pagkatapos amo pa nang hindi ko ma-comply. Kaya mo naman lang ganin ang ginasagi ko kapalo-up do may kaka-30 na kabisis kung sino yung magpadala sulat sinyo da. Wala nyo ginabaton, wala nyo gina-receive ang akon nga ginapadala nga sulat da. Pagkatapos mambal ka mo, nagpadala ka mo diri sa akon sa tanan-tanan nga kinanglanon para nga mga requirements. Agod nga agod nga i-comply ang tanan-tanan nga mga kinanglanon nga i-comply o para sa compliance ang akon nga sispedek. Kaya under oath nyo ang inyong nga mga ginahambal na para mabalanta. Mga ka-K5 kay silinga mo na gilang na ginahulat ko pa sa July nga follow-up ko hasta subong way gapon. Mga ka-K5 gani standby sa aton nga mga tagparamati kay istoryahan ta karon diri sa ato sila nga pagpangalaga dong pamangkot sinong gabinutig, sinong butigon, sinong silang mga palapaw nga istorya. Sinong gabinutig, sinong nagasugid sa matuod. Ang ambal ni Councilor Shin Marie Mabilog sila daw kahapos lang gid lang sila nga magbinutig ang City Hall. Araw-araw ka man timo Councilor Shin Marie Mabilog. Sambalon mo imo butigon ang siyang City Hall nga. Grabe nang singgitan ni Mayor Aisa Triñas Cho. Grabe yung singgitan niya nga kinanglanon niya ang ginatawag nga inang ang transparency. Librahan sa pagpungko yan kay 500 kasinggit siya niya transparency. Gusto ko nga transparency. Kagang tanan-tanan nga mga kunanano nga mga kabulaskugan kag mga palpak nga mga proyekto nga tuga sang pagbaha sa syudad sa Iloilo. Ya dapat madapat. Dapat transparent. Kaya dapat transparency, hindi ba? Pero may gasinggit si Mayor Raisa Cho nga dapat transparent ang panggobyerno. Maria Ihunis, mahambal ka pa imo kadasig lang magbinutig ang City Hall. Araw-araw man. Balo ka mo mga ka-K5 nga si Melchor Tan ang city administrator sa laligan ginina ni former Mayor Jerry Triñas. So, ginbilin ginina siya para nga amo ang
isa sa mga protege o kon isa sa mga OJT, ang mga OJT o kon instructor. Kay man tayong instructor, hindi blang o ang aton nga mayor, subong OJT, hindi blang. Ang mayor tana OJT na. Kaya ang hambal sinasang iya nga tatay son ni former Mayor Jerry Treñas nga siling niya kung magdaog na siling bata ko. Siling nga tudluan ko na siya ako bahala magtudlo sa iya. So buot silingon kay ginatudluan ka ginagaydan. Buot silingon ti OJT siya. On the job training. So ginbili niya na si Melchor Tan. Kaya mo ni ang isa sa mga instructor ni Raisa Cho. Kay sa laligan gid ni former Mayor Jed Patrick ni former Mayor Jerry Treñas mong o hindi Black 500. So amo na siya ang naga-OJT da. Amo na siya ang naga-instruction sa OJT na subong nagapungko sa syudad. So pariho sila nga duha nga plastar kag hambal ni si sang city administrator nga sila nga napadalaan kuno sang tanan nga mga kinahanglanon kay sang tanan nga mga requirements para sa CISPEDEC ni Councilor Sien Marie Mabilog. Kaya nga hambal ni Councilor Sien Marie Mabilog siling niya, abi, pwede sila nga i-under oath nyo na ang inyo nga mga statement. Parte sila nga sa akon nga CISPEDEC. Niya kay gahambal kamo nga ginhatagan niyo ko sa tanan-tanan nga mga requirements kag tanan-tanan. Di ka damo-damo na kumapadala sang sulat sa inyo, ay kamo gani gabaton, ginadinay nyo gani. Hindi kamo gani magbaton. Sa akon nga mga ginapadala nga mga sulat sa inyo da. Pagkatapos mahambal kamo ginhatagan ko sang requirements. Nga ang tanan-tanan nga mga requirements ginaplastar ko na gani. Ginapasa pa sa inyo tanan-tanan wa yung ginabaton. Siling ni Councilor Sien Marie Mabilog. Ang reaksyon ni Vice Mayor Labla Barunda, amo man kay pati si Vice Mayor Labla Barunda way manggani. Sa malipot nga sugilanon, nga sa kadamo-damo sa ilang nga mga konsihal dira, 14 sila kabilog nga ang 13 may ara nga ang isa nga konsyal nga kontrapartido nga awala. Kay hindi Black 500. So karon kun hambalon karon nga ginapolitika, kun hambalon karon ginahingabot ginapolitika. Hambal naman kamo nga si Councilor Sien Marie Mabilog among nga pamulitika. You know, ladies and gentlemen, we are an economic graduates, you know that? I am an economics graduate. Yes, of course. I know. Yeah, this is just politics. Yes. This is too much politics that they are doing. Oo. Ginaguba nilang syudad. Oo. Bilang media, I urge you to also do your research. Oo, do your research. Pati kita na disgrasya pa. Maria Ihones de Garapon ni Santissima. Pati kita nga mga media may ginapatudlo pa nga dapat magdosang research. Sa research namon diri ka inang nga Mayor Raisa Cho. Sa research namon di daw kamugi nga duwa sa imo nga city administrator ang mga bulayog. Amon nga research diyo. Di pwede namon imahambal sa kahanginan. Kay ginasugo nyo kami nga do your research. Isa amon nga pag-research dire nagapakita nga sa sulod. Halin pa sa nagligad nga July hasta subok. Amo ni Permi ang ginareklamo kay amo ni Permi ginayamo ni Councilor Sien Marie Mabilog. Nga ang iya sa SPEDEC way ginahatag kag ang iya sang iban. Milyon-milyon ang ginahatag ginadugangan pagani kay man nga puro tanan mga kaalyado. Ti karon mahambal ka karon nga ginapolitika naman ginabakol ka naman sa politika. Ginaguba naman ang syudad mo. Sa totoo lang dugay na naguba ang syudad. Halin pa sa nguna sang chimpon tatay mo. Hasta subo na pungko ka man nga wala ka man imo nga daw wala ka man gani sang sang kamuhang-muhang sa mundo. Dili ka man gani sang pulos da. Ano mga dalagko nga mga proyekto ka mga dalagko nga mga programa ginhatag mo sa syudad? Ang kadtos barangay ka maghatag sang pinoto sa mga pumuluyo para palapit na para magpahamot-hamot sa mga pumuluyo ka panghatag ka pinotos. Mga ka-K5 ina nga klase sang trabaho ina sang grade 1 section 51 ka grade 1 section 11 nga mga trabaho ina sa mga barangay opisyal. Trabaho na sa mga purok presidente. Hindi na trabaho sang mayor. Kasi kung
Ang imo nga pag-insindi lang nga panghatag-hatag ka mga pinutok sa mga pumuluyo. Amo na imo nga trabaho. Ay unis ni garapon na Santisima. Sa bata gamay ka nga way kalutgot. Oh, te. Ari, gado research ang aton nga makatapos ang media. Lang si Speedy karahaw sa kagamay sila nga bagay. Nga supposedly para ina sa mga nagatrabaho man to sa opisina ni Councilor Shin Marie Mabilog. Huwag nyo ginahatag. Tungod kay amo na. At least sa ato sila nga mga pinarangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Amo na siya ang pamaagi sang panggobyerno halin sa tatay pagkato sa bata. Gin-training kung paano magpanglupig. Gin-training kung paano magpanglupig. Gin-training kung paano magpang-ipit. Gin-training kung paano magpanghingabot sa iya nga isig kapariho. Kay kung sa bagay, kung ang hambal sang ilang nga kabulig sa una nga nagpalagyo na, nga sila nga amog man ang mga batasan nila, sila sa gakon kilala siya nga aristokrata. Ano nang aristokrata? Bot silingon. Mga kakifay. So istoryahan talaga karon diri sa ato sila nga pagpangalagad kay gin-challenge ni Councilor Shin Marie Mabilog si Raisa Cho kag si Milchortan ang city administrator kag ang iya nga OJT nga mayor. Gina-challenge kag ginahambalan nga abi ito itik o yun ay under oath yun na. Sumpaan yun ang inyong ginahambal. May kang tanan sa ginhambal nyo nga gin-guidean nyo ko, ginhatagan nyo ko sa tanan nga mga kopya, ginhambalan nyo ko, tapos wala ko gin-comply, kag ginhambal nyo ako pa ang non-compliant. Sa sining mga ginapanghatag nyo nga mga ginahanglanon moryones. Kung ako man si Councilor Shin Marie Mabilog nga abi nga hindi ko na pagtinguhaan nga mag-comply, kay balaan ko nga kinahanglanon ko para sa akon nga mga staff. Hindi like 500. Amo na gid lang na ginahulat mo. Inhimo mo na sa to nagiga pa sang September hasta subo nga hulat mo tapos na ganing December. Mga kaki-5 o ay pa. Mabalik na sa kuno nga savings sa opisina sang mayor. Ate hala tuduhi na. Imo na lang na burawa, walo busa lamon. Yadi pa na sa inyong manggad. Gamay pa man lang inyong mga napangmanggad, di ba? Kagamay pa na nasos. Mga milyon-milyon ng mga balor sa mga balay ito sa anilaw na kagamay pa sila. Ang pagbawi sa mga negosyo ng mga nagkalaputo, kagamay pa sila. Yadi pa na, lawig-lawig pa ni gawa nga kinaura-kutay. Lawig-lawig pa ni mga kaki-5 nga pag-abusar sa puder. Lawig-lawig pa ni katama, mga kaki-5 nga pag-antos naton sang puwerte kadako nga real property tax. Bisan ako nagaantos na, bisan kami. San sinulang ang mga pumuluyo, diri most especially, sang mga kauturan naton diri sa syudad nga nagabayad sang real property tax, nagaantos na sina. Ilawig-lawig pa na aton ang tuson na hasta pa na sa 2028. Nga pag-antos naton kay nga siyempre, amo na sang patakaran subong kagang pagpamuno sang aton sini nga OJT nga mayor diri sa syudad sa Iloilo, mga kaki-5. Damo-damo sa kuno sa mga ginahimo subong nga mga programa para sa syudad. Ang programa sang bata yutay. Ang kadto sa barangay managtag pinutos. Tapos magsagi ikaw lo agbay sa mga tigulang kay sa mga kabataan ka magpulo pa picture nga daw hindi man ang ngayan. Ay, Maria Ihunis, tigrapon ni Santisima, Raisa, ho. Abay-abay ka magpulupungko, da nga wala ka man pulos. Hindi ka mapuslan da sa aton nga mga pumululo. Isipa, bala. Abi ko anay gani kay inang dapat lain ka man niya sa tatay mo. Kung ano ka puguso tong tatay mo, dapat hindi ka mag-amo sina kay bata ka, babae ka pa naman. Pagkatapos ano ka puguso sa tatay mo, tudugangan mo pagin. Maria Yunis, dapat kinbawi mo na lang ngalan ni tatay mo, kasi tatay mo tigulit na. Para nga at least, kung panangitan sa uli magkaladula ka mo sa politika, inablang dapat tani bala may ara man dayawon ng aton nga mga pumuluyo sa inyo, ha? Padayaw-dayaw nyo mga merkado nyo may panghimo diri sa syudad nga puro tanan mga palpak.
Natawab lang mga merkado, pero himo yun diyo. Andre Saharo, do pamatyagan mo, do grandstand. Oh, ang lapas to mga ka-K5 o katon mo tong lapas. Ang lapas public market, way pa gani mo human, way pa gani matapos. Wala pa gani lapit na mga ka-K5 pero gatulo na. Oh, gingakuan gani na, ginguba gani na K5 Andre, kay himuon kag baguhon. Ang inang merkado da sa lapas kay tungod nga tinulo. Igo ibalik na bago matuol pero tulo mangyapon. Damo gireklamo to ng lapas public market katulo man. Hasta Central Market lang tawan nyo bala. Puro palpak nga klase sa mga nga klase sa mga project nga binilin sang amay mo sa imo. Dapat supposedly bawion mo na. Dapat supposedly kung ano kapuguso tos tatay mo sa nguna. Kung ano to sa ka mahingabuton. Dapat kinligwat mo na para nga at least mabawi mamlang. Mambal matani bla mga pumuluyan. Lain niya ang bata sa tatay. Tatay to puguso to, tatay to mahingabuton to. Tatay to waslik puder to. Ang bata niya do mayon ni, do maluming ni, do mayad-mayad gawa ni. Do pamatyaga mo nagsubra pagigani kay man nga hindi siya ang nagapalakat sa panggobyerno sa syudad. Kundi ang nagapalakat pirma ya lang ang ara galakat. Pero ang nagapalakat nga utok-utok da ang mo mangyapon. Ang mga nagkalabirin dila nga mga chiwari-wari-wap sang tatay niya. Sabi nyo, mayor da si Raisa, hindi. Balaba nagapungkod ang mayor da subong. Iya lang pirma kay siya ang ginbutangin siyang deklarar mo. Iya lang pirma. Pero nagapalakat sa panggobyerno sang syudad, balaan nyo kung sino. Amo mangyapon kag amo mangyapon ang puguso. Bilik sang ilik. Yuda puga. Hindi ba? Untata na nga boy ko na karon. Bahala kada habuyon mo to Bata mo na maigo. Mara ko maguntat subong mangbakol subong kay Wibis subong buwas daan way ko programa. Di mo ko mapauntat subong niya. Bilik sang ilik ya. Wala, sige. Mga ka-K5 istoryanta na keron diri sa ato sining nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban paraton nga mga balita kay iban pa nga mga impormasyon, iban pa nga mga headlines, ICPO. Iga-evaluate kung ano gibala ang mga kakulangan nila sa investigasyon may kang tanan sa kamatayon ni Vice Mayor Lamasan, ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan, sang Banwa sang Dueñas mga K5. Kapulisan nanindugan nga ginhimo nila ang tanan-tanan nila nga mga ikasaran. Abi kay kon mga dekalidad ka mga dignidad ka mga tao gani do nahatahap kamo mag-imbestigar mo tilang tawa. Kuni kinatuan kamo di ka DILG secretary. Mga ka-K5 DILG secretary inang John Vic Rimulya nagkadto diri sa may Banwa sa Dueñas nagkadto to antes ilubong mga ka-K5 si Vice Mayor Aimee Paz Lamasan. Gusto nga kwaon ang pinakaklaro nga balita kay man dumduman nyo sang pagkapatay mga ka-K5 ni Vice Mayor Lamasan may ginpagwa may ginpagwa nga statement ang iban nga mga kongresista dito sa may ilabi na gid ang suspended nga congressman nga si Kiko Barsaga nga ngambalya may kaangtanan kunong kamatayon ni Vice Mayor Lamasan may kaangtanan sa sining pag-expose niya kuno sang kontrobersyal nga flood control project. Jesus Maria Ihunes ti Garapon ni Santissima. Way kalabot-labot si Vice Mayor Lamasan sa amo silang isyo. Abing iya sining nga gin-isyo da partidra kay Mantid Vice Mayor lang saya. Sa Banwa sa Dueñas may tani bala kun mga gobernador so mga vice gobernador so kun mga congressman siya. Mga ka-K5 kag wala sang background nga nag-privilege speech o kung ano man mga ginpanghambal niya may kaangtanan sa sining flood control project sa bilog nga Pilipinas. Tigin pagwa tiya mga ka-K5 ni Kiko Barsaga nga mo kuno ni nga papatay ining si Vice Mayor Lamasan bangod mga ka-K5 sang kaso nga pag-expose niya kuno sa sining
flood control project diri sa bilog nga Pilipinas, most especially diri sa Iloilo. Kagin pa si Bangdan patos Congresswoman Janet Garin. Kalayo-layo, tama. In fairness, mga ka-K5, si Barsaga ga pinataka ng kawakal nga way gani hinalungong. Amo na kun nga may posibilidad nga madula ng kredibilidad mo imo sinamag mo na. Isagi kay mo kawakal sang wala sang kwanbla sang wala sa kamaturan dapat. Isa ikaw ka congressman o isa ikaw ka mamalidha. K5 Andre, dapat ginihibalo mo na kag dapat gin-verify mo tanan-tanan kung tuod ang informasyon di Black K5 Andre. Di kay mapagwa kay mo statement kakasubong sinate. Way niya sang way niya sang kamaturan. So amo ni rason ang gingkadto diri mga ka-K5 ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Agud hibaloon kung bala ano ginang kamaturan sa kamatayon ni Vice Mayor Amy Paz Lamasan. Naging lubong na sang nagligad nga adlaw. Dito nagagwa ang informasyon mga ka-K5 ngati purely accidental firing nga naglupok kaya nga pusil samtang iya sini mga ka-K5 nga ginabutang sa bag niya kay ang iya sining inang pusil mga ka-K5 ang ginbutangan niya gali sang kwan K500 nang ano gani panawag sini nang daw kwan bla daw telescope bla no nagibutangan niya sang daw telescope nga mo ni siya nga ginagamit makakipay nga kung magtiro ka may kwan bla may point nga nagatudlo sa imo nga tiliruhon bla nga kung mapalukpan mo mo na masintro ya maigo ya dayon based sa recommendation sa iya sining partner o live-in partner pag naka-chamber load ang iyang pusil kag sang pagsulod niya sa iyang bag nakasulod ang iyang kamot sa gatilyo sa iyang pusil kabangdan nga lumupok ini ka nagigo siya nga tiyan nga lapos siya sini nga paa mga ka-K5 ang amo rason sang pa iya sini nga kamatayon kag ang report nga ti ang bala siya nga pusil mga ka-K5 special bullet nga sa din amo ni ang rason sang iya sini nga kamatayon mga ka-K5 di amo ni kay gusto nga klarohon ini mga ka-K5 ni secretary or ni DILG Secretary John Vic Rimulya sang magkadto ini siya diri sa may munisipyo mismo sang Banwa sang Dueñas agod nga hibaloon gid tanan-tanan and after that diri nakita kay gusto yung maging klaro kay nagaguluwa nga mga balita nga may involvement ini kuno ang pagkapatay sa kay Vice Mayor Amy Paz Lamasan sa flood control project diri sa nga anomalya sa bilog nga Iloilo. Tos kalayo-layo katama. Pati si Congresswoman Janet Garin to ginapasibangdan pa. Hasta ang si board member inang Rica Jen inang Garin napasibangdan pa. Ay, by the way, congratulations no sa kay board member Rica Jen Garin. Passer sa kwan inang bar examination ti abogada nagresubong si kwan si board member Rica Jen Garin. Congratulations and sa tanan-tanan nga mga nakapasar sa bar sa mga kwan ko do mga 60%, 64% mga ka-K5 sa mga abogasiya nga nagkuha sa pasinawan nga mga abogado nga halin sa Kolehiyo de San Agustin University mga ka-K5 amo nakapasar sa bar examination. Congratulations sa mga sa mga nakalapasar nga mga abogado, labi na mga Ilonggo nga mga abogado. Ang sa UP kuno 100% man ang sa West Visayas 100% man ang mga abogado nga mga nakapasar. Congratulations sa tanan-tanan nga mga abogado nga mga nakapasar. Kag si board member inang Garin no nakapasar man Rica Jen Garin bilang abogada man subong. So congratulations sa mga inang board passer sang or sa mga bar examination passer ang mga nakapasar mga ka-K5 sang kwan. So araw lang tawan nyo bala kung ano ang statement ni Barsaga bla mga
Mga ka-K5, may ginpagawa na siya nga statement parte dire sa kay Lamasan. Muna sa K5 Andre, oh. May audio na, may audio. Galing din medyo malawig-lawig na, hindi. Gamay man lang, no? 4 minutes. Gamay man lang. O, reo, pamatiin nyo pala mga ka-K5. Nambot na ano ng style ni Barsaga niya man. Amo niguro may posibilidad nga nakahatag sang atensyon sa kay inang DILG Secretary Junbic Rimulya nga magpadulong diri may kangtana sa kamatayon ni Vice Mayor Lamasan. Araw gid pagwa niya nga may mga corruption o ariop matiin nyo bla si inang si Kiko Barsaga ngagin ini siya ang suspend bilang congressman para ogin pang dalaya tanan-tanan nga mga araw patiin yung mga ka-K5 si Barsaga bla amo ni kinalinan sa atong nalantaw nga may posibilidad bangod siyang ginatawag nga flood control anomaly mga ka-K5 ara na K5 Andre o ipabati naton bla mga ka-K5 para balaan nyo. My fellow citizens, Vice Mayor Aimee Lamasan has passed away. The Vice Mayor from Iloilo has passed away from a self-inflicted gunshot wound. Though plenty of questions emerge from this incident, the province of Iloilo is home to many notable figures in the flood control corruption scandal, namely Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor and Congresswoman Garin, the Dingbaksha Queen, who rules her district alongside her daughter, Board Member Rika Jane Garin, the Dingbaksha Princess, who are being investigated for involvement in the massive corruption in our country. The timing and the nature of Vice Mayor Lamasan's death is too suspicious, and an investigation must be made to determine whether her death was caused by her knowledge of the flood control anomalies in the province of Iloilo. That will be all. Happy New Year. Ginapagwa karon nga ang mga kunin mo lang taon sa iya sining statement kay Pabandre bo chilingon nga daw involved no ang kamatayon ni Vice Mayor Lamasan mga ka-K5 bangod sang kontrobersyal nga pag intraya sa sining flood control projects anomaly which is the way man ga intra ni si kag sa record mga ka-K5 the way man ga intraya si Vice Mayor Lamasan parte dire kagin involved ya si Senate Majority Floor Leader Congressman Lawrence Defensor, si Congresswoman inang Janet Garin, kag si board member si board member inang Rika Jane Garin nga bago lang nakapasar sa bar exam abogada na subong. Tiwa iya ga pangusisa tudo-tudo yas Kiko Barsaga. Kaya sa kabalo ko nanong sitwasyon diri sa syudad sa Iloilo sa probinsya sa Iloilo which is waay man niya kalabot-labot. Ini si Vice Mayor Lamasan kag ang kamatayon niya ni Vice Mayor Lamasan base sa investigasyon sa aton nga mga pulis nagapakita nga is pure accidental firing. Pure nga accidental firing. Wala sa yaga intra may kangtanan sa sining flood control projects o flood control program dire sa probinsya sa Iloilo. Kita mo gilang na sa malipot nga sigilanon kung magpati-pati ka lang sini sa amo nga mga bagay ang malain sini kay manti isa ini ka kuan mong isa ka House of Representative member isa ikaw ka congressman. Primero daw bili patani ko ni sa kay Kiko Barsaga mo kasi lingko daw may inugbato daw may inugbato haw. Gali kay ambal sa akon kilala niya pare. Niya ginambalan ganin sa mga pumuluyo to sa ilang lugar to. Nambalan niya ni nanay niya kasi nanay na mayor to silang lugar. Si nanay niya nagambal gani na nga hindi niya napagsapakat niya ng bata ko niya pagbutuhanan niya kay daw medyo may gamay na nga tingkuling-kuling. Bili matani ko ni siya kay Manti medyo may panindugan kuno do may prinsipyo do magabato bla. Galing kay Manti mag-amo nga lisa ang balita mo tiway gid. Diri sa Iloilo way na isang amo nga balita parte sa kay Vice Mayor Lamasan. Ang kamatayon ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan mga K5 based sa investigasyon sa aton nga mga pulis nagagwa nga pure ini siya nga accidental firing. O silingon naglupok iya pusil kag naigo mismo sang iya pusil ang iya nga tiyan naglapos sa paa
May posibilidad nga ang mayor nga ugat sa paa niya motong naigo gid. Rason nga ti madugo na. That's why nga damo-damo gani nga bises kadamo-damo kuno nga mga dugo ang nakuha ang ginkuha sa Philippine National Red Cross agud nga itugong sa iya para gidama nga makuan siya, maluwas siya kag maoperahan siya masyado. Galing samtang ginahiwat ang operation, ini siya mga ka-K5 ang napatay. Muna na ang latest, ikita niyo daw ay nagani sang autopsy. Kay mismo ang pamilya kumbinsido. Kag wala na gani sang natabo pa nga mga kun ano pa nga mga paraffin test o kun ano magin panghimo. Bangod kay kumbinsidong pamilya nga pure gid mga ka-K5 nga accidental firing ang natabo. Ang paglupok sa iya kaugalingon mismo nga pusil mga ka-K5. Yan tala karon diri sa ato sining nga pagpangalagan. Samtang iban pa naton nga mga balita, iban pa nga mga headlines diri sa ato sining nga pagpangalagan. Iloilo Provincial Government gina-propose nga i-revise ang parameter sa drug clearing. Nga sino naghimo sinasang parameter sa drug clearing? Ang kwan, siyempre ang regional kwan guroy, ang Regional Oversight Committee. Pero diri sa probinsya, may local sila, may ara sila sang local siguro, no? Nga inang ginatawag nga parameter sa drug clearing. Kasi amo ning gusto guro nila nga i-revise. Kay daw makahuluya gin man tuod mong di Blacky 500. Makon mo na nga ibutang mimo nga isa na lang ka barangay sa probinsya sa Iloilo ang wala ma-clear sa illegal drugs pagkatapos sa asod-asod nga kampanya sa aton nga mga pulis, milyon-milyon pa ang mga nakaradakpan, milyon-milyon pa ang mga na-recover. Wala labot sina ang mga suspect nga mga nakaradakpan. Lunsay pa mga barangay official, tinikay mo kitas naman. O hindi ba? Kaya mo na rason siguro nga i-revise ang parameter sang drug clearing sa ilang nga probinsya sa gina-propose karon sang aton nga Iloilo Provincial Government para mga ka-K5 nga hindi sila mahuyan kag hindi kita mahuyan Makon mo na nga mayo lang kamuya sa mga papel. Istoryahan tang papilis mga ka-K5 daw pamatyagan mo daw wala illegal drugs sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Most especially ang probinsya sa Iloilo pamatyagan mo daw ay illegal drugs. Daw wala adik, wala drug poser, wala tanan-tanan. Igo, pero kung maghula ganing aton nga mga pulis, madamo sa mga nakaradakpan, hindi lang kay basta-basta nga mga nakaradakop nga mga gatos-gatos, kundi milyon-milyon. Kaga pinakamasakit pa kay ang latest nga mga nakaradakpan, mga barangay opisyal pa, may barangay kagawad sang Banwa sang Lambunaw, may barangay kapitan sang barangay sang Banwa sa Banwa sang Haniway. Mga K5, mako mo na hambal mo 99.1% o 99.9% ang sa area sa probinsya sa Iloilo, isa na lang ka barangay wala ma-drug clear. Igo dayon kwenta, sos! Maria Ihunis de Garapon. Latawab na 99.94% ang probinsya sa Iloilo na percentage sa iya sining nga cleared barangay. Isa na lang ka barangay ang bilin nga wala ma-clear. Kag dito pagintudlo ang Banwa sang istansya. Igo dayawon kwenta. Ang Banwa sang Lambunaw may barangay kagawad nga nagbaligya. Mga 2 point sobra man to ang milyon na nakuha siya. Kag subong, diri naman sa may Banwa sang Haniway. May barangay kapitan nga nadagpan 2.7 milyon nga balor sa illegal nga druga plus marijuana. Ang nakuha siya nila kay Shabog na baligya sang Dungolya. Pati marijuana na intrahan niya pa. Basi guro gani, basi may intrahan niya pa hasta mga ecstasy ka mga ekstano. Ay kantagli na yan o. Ecstasy. Ekstano. Kabati ka na nakakanta kay Pebandre? Ang katapon niya siya na nga daw chorus mo Ecstasy. Estano. Ano may mga ka-K5? Mako mo lang na. Ati mayo magani na at least nakita may man mga barangay ang akton sini nga Iloilo Provincial Government kaya pamati ya sa komentaryo sa mga media. Kay kalaway may kahuluya kay 500. Akon mahimuon mga 99.94%. Mga ka-K5, drug cleared ang imo nga probinsya pagkatapos ang mga nagkaradakpan niya mga barangay opisyal pa, barangay kapitan, barangay kagawad. Nano ato? Nano ato? Ay kalainin.
ini bla. Uliwatan nyo na inyong mga parameter sa drug clearing. Kag sa Regional Oversight Committee nga ginapamunuan sang Philippine Drug Enforcement Agency upod sa Philippine National Police kag sa Department of Health, liwatan yung inyong nga parameter sang drug clearing. Kay kalaw ay pamatian, halos 97.11% na nga drug cleared ang bilog nga Region 6. Ang inyo ginahambal din sa bilog nga Region 6, 97.11% na nga drug cleared ang aton nga mga kabarangayan sa bilog nga Region 6. Igo dayawon kwinta mga nagkaradakpan sa mga barangay kapitan pa, mga barangay opisyal pa. Tinano na lang ini, hindi kahuluya. That's why liwatan nyo man. Liwatan yung inyong mga parameter sa drug clearing para nga maging sakto kita. Kaya pamatyagan ko mga drug clearing nyo, nagabase lang kamo sa mga papel nga ginasubmit sa inyo sang badak. Kung wala kamo, gambal kamo, double check kamo, gina-revalidate nyo. Ano pag revalidate nyo nga, damo kamo tao nga magkantos barangay ka mag-revalidate. Sugirin nyo pa ni tao bago na panahog sa babaw lubi, ano matyagan nyo sa amon mananggite. Gapatek lang sang kwan, gapatek lang sang balok kag sang ano ganina ng pasok. Oh, ayaw pa gani mananggite kay bisan natos babaw lubi to ga cellphone. Lalabot ka cellphone ha, gakwan pa naga-reels pa kag naga-TikTok. Inyo ay tupa ng inyo na. Oh, di ba Andre? Istoryahan ta na karon maka K5 diri sa aton nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Okay na, ayos! Ang mga balita ngayon na batan ng builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX 500. The Superior Antioxidant. Kag builog may ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base ng vitamin C, mga ka-K5. Nainduha tanan-tanan ka mga power duo sang Klinika de Alternativo, manami igil pinaka-the best para magapabilin nga healthy aton nga lawas mga ka-K5 kontra diabetes, kontra hypertension, kontra high blood, kontra cancer, kontra sa balatian sa baga, balatian sa korason, balatian sa kidney, balatian sa tiyan, balatian sa tanan-tanan, hasta almoranas. Dalas-das. Mga ka-K5 ba, kay bangod nga superior antioxidant ng Klinika DTX 500. Ini siya mga ka-K5 ang puno sang anti-carcinogenic properties. Agod nga punggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton kontra sa mga kamalatian nga nagahimo sa ulihi mga ka-K5 nga nag-develop into a cancer. Wala labot sina, mataas ka masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa disuga sugarcane extract powder or extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Tapos partner ya Mighty C. Sa mga ka-K5 ka-alkaline vitamin C ang kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa immune system capabilities naton agod nga patyo may kalaguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bag-o pa man ini nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na pinaka-the best sa DTX 500 kag sa Mighty C. Kani ano pa ginahulat nyo? Di na paulatapa nga magtubo mga bukol sa lawas, proteksyonan ng aton kaugalingon, Klinika DTX 500 kag Mighty C, adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang aton nga oras, alas 8:17. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo apti ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas apti pirmi, dili nakakapuyo.
Tungod sa Mighty C, multiktado ka pirmi. Mighty C, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya,
FM. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalagad oras sa aton karon nakalabor kita sa 27 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa ato siling nga pagpangalagad, check naton ang ato siling report kay impormasyon nagikan na sa ato siling patrol with ka-K5 Kim Caloyo. May kuan gali subong no, may opening salbo no sang kasadyahan sa kabanwahanan para sa ato sining kaywatan sang Dinagyang Festival 2026 mga ka-K5. May blocking sa mga competing tribes sa kasadyahan sa kabanwahanan sa 2026 o kabanwahanan 2026 mga ka-K5. So dali na lang abi mo no. So mga aral kita sa mga third week of January. Base dire kita masugod makakipay magahimo sa magahiwat sang ato sining Dinagyang Festival sa adlaw nga 24 kag 25. Mga ka-K5 no, amo ning mga inadlaw. Ang highlight ng Pitsa 24 amo ning kasadyahan sa kabanwahanan. Ang 25 amo ni ang Dinagyang proper mga ka-K5. So check na to ato sining patrol bo pro antes sina standby kay 5K ma. Kay pa-acknowledge ko na ko basi maripatan ko ni sila wibes dan subong boss hindi na ko ni kabawi sila. Mga followers nato na sa June Kapulot News Live, unahon naton Florenda Cadavero, shout out. Teresa Gipo, shout out sa kaya Ronald Frondoza Daimon. Siya galing gumiling. Si Jomel Sensoria, idol mayong gabi sa imo. Galanog ditingog mo sa ulubrahan namon sa Jocampos Barquillos. Shout out kay Fritz Burden nga nagaluto piyaya idol. Namit na inyo piyaya dahat patilawan nyo man tabi bawari man nga. So inyo lang na iyada sa may Jocampos Barquillos na do. Kamo nagakaon ka piyaya nyo. Kag Barquillos nyo. Patilawan nyo man ko be. Pati na ang inyo nga Jocampos yupaw ay kanamiton.
Ngayong gabi lang da. Sa mga staff sang Jocampos Barquillo. Kay Alvin Condes Espijo, good evening Idol John, watching from Calamba, Laguna. Kay Grace Co, good evening. Kasi kay Mr. Art Co. Ay, nung Art ka kay nang Grace, good evening. Susan P. Siscar, mayang gabi man. Angelo Anas Almosa, good evening. Angelico Himanga, condolence to the Lamasan and Pixio family. Okay, sa kay Robin Molina, Sir John, good evening. Pa-shoutout sa Lapos Energetic Dancer 90s. Julio Siap, good evening. Aristocrats, Alahar Rock, Paltik, Puswak, Palpak. PPP. Kay Shane Tansilia, good evening man. Sa kay Cynthia Sanoy, good evening. Ofesa Josefa Palacios Hornadal. Hi ka K5 Parijon, mayang gabi. Mayang gabi da Marijuan Hornadal, mayang gabi. Kay pare Honorda, mayang gabi man. Oh. Mate sa kay Florenda Cadavero, good evening man. Kay Sarakin or Sarasin Bailoses, shout out man. Kay Danny Labrador, kag sa kay Romeo Zubiri. Sa piyak nga nato sini nga Facebook ang K5 News FM Iloilo 88.7 nga Facebook page mayong gabi man. Dali lang gid K5K mas standby ha. Kay patirahan ta kada karon sang garinagumba da karon. Mayong gabi sa kay Tabsky Habiliana Diaz, kay Angging Palma, Maricel Valoro Casiple, kay Jerry Dicara, John Good PM. Shout out lang sa mga grupo ko sa Ledesco. Dalong paho si Aye Aroy, Ronald, Berto, Monza, Moymoy, Ronnie, Andy, nga nagatagay sila subong idol. Kagid sang amon nga mga grupo John, the best kagid. Thank you. Kay Teresita Alumba Ledesma. Good evening kay 5 John Caps. Terry and Jex Ledesma watching live from Barangay Alibuyog or Alibayog, Sara. Kay Mon Arinal, good evening Idol John, kapulot sa taran-taran nga mga nga number sang K5 News FM Iloilo. Member siguro ni no. The best K5 News FM Iloilo, God bless you. Kay Ruben Brillantes, Idol John, good evening. Naga-monitor kami diri sa Gaob, Kabatuan. Julio Sancho Abelarde Medina, mayong gabi. K5 Night Watch with Idol June kapulot. Lori Abadonio de la Cruz, good evening K5 John, have a blessed Thursday night. Nonito Sumbong, watching from Barangay Balduza, Zone 3, Sumbong family, God bless. Kay Veronica Kabitin Grimio, good evening kay K5 Sir John, Gruginhawa man ay, daw ako ang ginakapoy si imo ginawa tayo. Sa kay Ninita Del Prado, good evening, ka-K5 Sir John Kapulot. Gonzales Noki Galon, ngayong gabi sa mga ka-K5, kay Ria Capanas, good evening, Maninoy Guafings, John Cap, Sigrabe, sa Hi, Eugenio Palmares, good evening, ka-K5 Idol John, bilik sang ilik, nga OGT, shout out lang kay Tata Haliko, salamat. Bilik sang ilik. Bilik sang ilik ko nga halakuan nga UGT. Kay Joseph Dison, mayang gabi, boss, patamyaman kami sa Dao Kape sa likod simbahan sa kay Papa ko ni Store Dison. Kay Aki Rilin Sarmiento, Sir Idol, pamulitikagya, mugani, ano pa, be? Kay Andrew Guardafe, good evening man. Kay Aisha Asmad, or Ahmad, good evening. Roxim Paz, Stanley Valiente, Denden de los Santos, saka Tubisa Gagnaulis, Laila Sofia Altelio Hiroche, Christine Gardose, Verna Salvilla, and Ria Capanas. Good evening sa inyo tanan-tanan, of course, sa kay Edma Liquiñas Pasido. Oh! Thanks PSG, may gabi man. Dras Pase, natin rin siyawtong, mustak mo daw. Ikaw mo ka pamugno, haw. Ay, kalain. Ako ka programa, ako sila pa way ka pamugno. Dapat ako rin mamugno sila, no? Aber, check na ton mga ka-K5, K5 Kim Kaluyo sa ginaiwat karon nga black sang sang mga
mga dancers kag mga tribo nga nagapartisipar sa paghahiwaton nga sinadya sa kabanwahanan sa Dinagyang Festival. Kita sa Patrol with K5 Kim Kaloyo. K5 Kim sa kampiyon nga report, situational report, standby. K5 News FM. Kampiyon report. 1, 2, 3, 4. Tatlo na ang ulo, ang linya, hipid. Ano to? Liwat. Liwat. 1, 2, 3, 4. Tatlo na ang ulo, ang linya, hipid. Ang hawak, iwat. Gaya. Iyan nasa sa mga mga tinaga. Sa mga trainers. Sa mga trainers. Ang balikawang mga trainers na gamit siya. Yung balikawang mo lang tawag na daw tuod kay mo. Kapit ka makita, John, kung sa wala ka dapat malumpat. Oo. Ay, sana, alika ka. Imbes nga wala sa tuo siya naglumpat. Tapos sa balon sa microphone yung kay John. Dad, guys, sa practice, pero may kalit. Nagkanto ka lang din sa blocking. Kada practice, pero may late man nga, ma-date pa. Ilan tawa, tapos makakadto ka lang sa block, ilan tawa. Ano nang ginawa yata na daw mga surudlan man nagtubig nga kwa na no na. Sa K5 ba, John, natin subong, no, amo din sila, sa live na to, amo din sila ang Himan Band Festival. Ano? New Lucena, Himan Band Festival, sa New Lucena, Iloilo, K5, John. Himad Band? Himan Band. Himan Band? Yes, sa K5, John. Ano po, silingon siya naman sa Himan Band man? Mangkoton ko kasi K5, John, kaya pag-ulang ko na kapatid. Gani man, Dala pangalan ko. Gani daw lain daw bago ko kabati sina nga tinagaw Himan Ban. Ano nga tinaga naman Himan Ban. Daway man na tinaga sa aton diri sa mga Ilonggo hiligay nun daway man na. Di na nga tinaga ng Himan Ban naman. Base wala ka kay Pardon may meaning or stands for something ka kay Pardon. Gani man abi pa magkunta ng ila dabi nga tribe. Sige karon ka kay Pardon mga kay ongoing pa diri ang ila nga pag tinawsaw ang tribe trainer nila o kun ang tribe leader nila magkunta no botchilingon sang Himan Ban no. Himan Ban ka kay Pardon. Ikon bi spell out tabi. Jimanban. Himan Ban gid man. Yes, kay John. Himan Ban. Pero ang J as in goat mo na? As in J as in Jaguara. Jaguar, okay. Himan Ban pero ka kwa na do ano na Espanyol kuno tinaga na eh. Kay John, check na to karon ni pamangkoto na to. Kasi may rin lang may meaning kasi pag dito ko nagka-blocking sila kinakagan sila sa 30 minutes per tribe kay John nga maka-blocking. So sa di na sila subong na counting sila. Sa di na sila subongaw sa Freedom Grandstand? Yes, kay John, actually may din po man sa Iloilo Sports Complex kag may ari man diri no sa may Iloilo Freedom Grandstand. So alternate sila from time to time nagkasaylo kasi sila kasi John tapos sila diri saylo naman dito no sa may Iloilo Sports Complex. Dapat no ma-familiarize nila ang area at well man of the something usually na distance sa Ipadyon ang hintay nila yung linya kung nasabihin na sila nga kurit yung sing may guide sila kung diin sila nga post may matatlong mag-5 John ang mga dancers na to no kasi practice man sa gila sila nga routine kaya pala na to na on January 10 which is Sabado muna ang opening salvo sa kasadyahan sa Kabanwahanan kung ang nakatapos na dari blocking sa may Iloilo Freedom Grandstand muna ang undefeated kay John ang Tultugan Festival ng Maarte Iloilo. Dito nagagamit din sila sa kawayan bilang instrument kay John. Maami sila di pala no? Magpamati ka.
halin ka rin sa kawayan ng Kaki 5 John. Nagila siya tunog pala, no? It sounds very good sa Kaki 5 John. Kagang ila kayo na very energetic man, no? In terms of information, ilaman niya mga dance routines Kaki 5 John. Something may mga pag-o naman sila. Pero usually, ang mga ginapakita lang nila na subong ng mga basics lang, no? Kasi siyempre, dapat may pasabog kita kasi medyo pasekreto ang sarukod nila, no? Sa ilan siya highlights Kaki 5 John. Ano ni ka ano gani nga banwane ang yasang himanban ni? Ano gani nga banwane? New Lucena Kaki 5 John. New Lucena. O himanban. Ang ang hambal din ni K5 Aaron Lloyd Rifuyo nga ang himanban bot silingon pagpanghilamon sa talamnan. No daw mo na, no? Pagpanghilamon sa talamnan para nga tamnan sang paray. No daw mo na ang himanban, pero ina nga term, daway na sa term sa aton sa mga karaya, hindi lang panghilamon niya, panghilamon, pangguna, o hindi bla mo na, hilamon, guna. May tinaga man sila nga unique sa may Lucena Kaki 5 John. Pangguna, ano ganina, pangguna, sadol, o hindi bla mo na. Panguma. Magtanom ka sang paray, hindi ba lang tawag sila tanoman? Tanoman ilaya, himanban. Spanish word na siya siguro, basi Espanyol na, no? Espanyol guro na, Spanish. Galing kay manti gamitan nato sang Spanish word nga ti hindi bala tribo na ato ni tribo mo. Di pa nga kung na ito karoon sa Kaki 5 John, so gitman niya po silikon, whether it's a local term sa ila, o kung base pala pilido na sa muna Kaki 5 John sa ilang mga naging hero, or kilala nga mga persona sa ilang mga banwa, o kung na nung pasada Kaki 5 John, kanya amo nang napilian nila kung napangalan sila ng tribo or festival, so buong Kaki 5 John. Okay. Bali na kayo na, ako na nga nag-perform dali, as I mentioned, ang Tutuban Festival o Maakin. So, tamo mo na, sa nagpamalakpak Kaki 5 John, ba na, so kita ang impression sa tao, or kung hindi sila masatisfy kang manamihan, kung tunog pa, no, malakpak Kaki 5 John, kung masinabo na sila pariente. Pero mo na Kaki 5 actually, ang mga kwan, ang ilan nga blocking na, hindi man na kay kwan gid, hindi man na kay sila nga tutuon nga nila performance, kung ginapraktisan man nila na ang lugar, ginaplastar, ginalantaw nila ang lugar, kung sa din sila mapwesto, kung ano, kung din sila dapit maplastar, kung gutok sila sa isa ka lugar, o kung gamay, kung anong plastar, hindi na sila nga ginapakita nila abilidad nila, kaya man nga, hindi na pwede nga pakita ang abilidad nila, karon why na nagkaroon lang tawon ang tao mag-finals. O hindi ba? Mga basic steps. Mga basic lang, mga kiay abi pero subong na kiay sila, tapos ang isa to sa likod ang iyang kiay ba ang lawa siya daw tuod yo. Amo na guro nagpalikod-likod siya kay daw tuod siya magkiay-kiay. Ang likod na kataan mo gid ba? Ang balikawang ya daw wayaga kuan daw wayaga daw sado katig-ag na naman. May basta na hampulan sang salon pa sang likod ya subo kasi nagkalay sa gani. Ara na drums ka sila subo Kaki 5 John. Ang ilan na gina-practicean, no? So, yung train mo nila, count-take sila sa dancers, tapos, instruments, tapos parang through combinations of dance steps and mga drums Kaki 5 John. Bali kayo na, ang ikagawa ka ng Black History, ang mga Kasag Festival sa mga natin Iloilo. Ang pantat? Hindi lang pantat sa Ragana? Kasag. Kasag! Kasag Festival, hindi Kaki 5 John naman, oo, kasag gali, kasag. Kasag. Kung sa mga Tagalog pa, kalamang. Naman to kayo na Kaki 5 John, kaya despite niya blocking pa lang, nagdalala sila sa dako nga bracket kayo na Kaki 5 John. Kita mo na, nga kasag. Kita mo na kurang makuha sa kasag Kaki 5 John. Nang kwan, ang pangwa na sa kasag nila, panggal, panawag na, panggal. Tapos,
Kuraya kaki 5 doon nga to na panalong doon na bago ibang safe yung kaki 5 doon. Panggal na mo ng pangwal na kasag. Ako mara kung hidlawon ko kasag kadto ko sa may banwa sa Banate kay di ko gabakal kay lagko kasag to sa Banate mo. Nagtama pag-itiban niya mga sipot kaki 5 doon. Tambok. Oo, tayo Mario, sabi ba ito kayo nang ilang mga dance sa routine kaki 5 doon. Sabi ito, minsan mga high school, walang mga bata, pro focus na mga lawas. Kaya pa doon kami, in terms of usually ilano man na nila na information, ang pag-travel mo pala, no, for example, lalo na magkakaligasan, step tayo ka po sa likod, tapos wala hinsang nag-sinanasala kasi 5 doon, for example, ang kapatid do kakiba, tapos ikaw nagsumbukit at kakit sa babaw sa Iloilo Pinang Kansan, kasi doon, ang ikatatlo naman yan nag-perform, amo to no, ang Kahiluwayan Festival sa Santa Barbara, Iloilo. Santa Barbara. Doon, sige na, may mga routine sila dito kayo na medyo nagabudo pa sa back-time, may pagka-gymnastic style kasi 5 doon. Kaya naman sila kayo nasa sa kawayan, wala no, hindi ba ng kinahuyatan ang kawayan sa matao sa idalo, tapos may makabit doon sa babaw, tapos na-split sa tumaka kay 5 doon or sa babaw. Doon ako lumahati ka na yung pasiblo kahulog, pero dami ka kay 5 doon, tapos kayo sanay na sila, sanay. May mga buwis buhay nga mga routines sa kay 5 doon. Dati makon mo, blocking pa lang to. Namin bukla na sila sa nga mga performances. Ang ika-4 naman kasi 5 doon na nag-perform amo no ang prize ng Anilaw, which is ang Manaag Festival. So kayo na, medyo chill lang na nila sa nga pagsultaw kasi 5 doon nakasuksok sila sa palsa, plain red and pink. Kag more on do may pagka-pop dance kasi 5 doon ang ila sila nga saon pala no, kag saon na no, wala sila kayo na yung drums. Purely music kasi 5 doon. Kasi nga, diba ang kung ako nagkita music na ang unpag Iloilo, amo to kayo nagagamit nila kasi 5 doon no, na music sa ilang performance sa Blackpink kasi 5 doon. Nagsubong pera mo na nilo ang New Lucena, ang Himan Band kasi 5 doon. In terms of crowd, diriya sa may Iloilo Freedom Grandstand, so alos mapuno kasi 5 doon no, ang diri sa pulungkuan diri, kag ang in terms of sa mga nagapungko wala no, sa mga concrete na mga barrier diri kasi 5 doon, kag diri napuno man diri sa mga tumalanaw, bani from mga kabanwahan pati ang mga supporters, kag ang iba naman ang from city area kasi 5 doon naluyag man nila pala masitan na performances murang punta sa mga taga-Banwa o diri sa may Iloilo province. Dali lang. May naka-standby diri. Kay 5 Kim? Yes, kay 5 doon. Pila ka bilog gani ang magapartisipar nga mga kabanwahanan para sa sining kasadyahan sa kabanwahanan? 8 subong kasi 5 doon. 8. Saan nga mga banwa ni? Ilawago na doon kasi 5 doon isa pero wala dyan doon sa Banwa. Subong po? Gani. Sige lang panglawaga, abi mga banwa kung ano nga mga banwa. Way ka intra ang banwa ta, ang tribo kaing way ka intra? John, no? So ngayon na ang first ring nga nag-perform, amo na sila ang from Hatin, which is ang Pulpugan Festival. Tapos nag-ring sila Blackpink sa may Iloilo Freedom Grandstand. Ang ikaduha, natin, which is ang Kasal Festival. Ikatatlo, ang Santa Barbara, Kahiluwayan. Ika-apat ang Anilaw, Panag Festival. New Lucena, subong nung nag-perform, Himanban Festival. Next is sa Wili Festival sa San Rafael. Sa Lakayan Festival sa Miagaw. Pagnahian Festival sa Bingawan. Sti way ka intra gali ang kwan subong, way ka intrang tribo kaing, why? Kasi sa ako, sila kay Ligad Fiesta, tapos December, kaki 5 doon, kasi naubusan sa isang budget dito. Ay ano man si Marie Kwan man, si Marie Hulipas man. Ay, kay intra. Paano na kita karon mangin proud sa aton nga banwa kay weta nag-intra to? Nagliga, nag-intra para sanda. Nagliga to, nagkadaog din na mo. Mga first place, second place.
Daog ilang kita nagligat subong waran tanan sa maan way tanan nagintrahaw. Bukod mayada. Walo lang gali sanda subong way nagintraya tribo kaho. Tribo kaing. Hindi na naman ang kita sa Kisara kakain. So, kasi 5 doon, by the way, nag-asaot na ako na makita dyan sa live sa doon. Nag-asaot na subong with from mga dancers sa Human Band Festival, Tribo Human Band, sa New Lucena, Iloilo, Aramo, Kawaswas. Nagluhod. Para nag-enter ang mga babae, may bit-bit niya mga transparent niya galon sa tubig na kami pa doon. Para ginaalsa-alsa. Amo na ilang performance kagi naga-practice pa lang to? Sounding pa lang to kay Madon. Okay. Tiyan mo na nasubongo? Mayo man na. Nami. Tiyan mga gatubang na mga lalaki tapos ang sa likod nga galaba ito mga babae na to? Yes, kay Madon na ang babae naman ang nag-forward na nagkasubong sa tuka. Mga nag-libot. Usually dapat kita na ang touch ng physical expression ko kung answer daw. Ang awak ko dapat sa wasuling na Madon na may mga usually naman na dukot-duko. So probably mas ito pa tatlong kit na kay Madon kaya siyempre lang dukot-duko tapos naglibot naman sila. Ate, sige nami. Ano damo galantaw das palibot, subong? Yes, kay Madon damo no. Giratos madali ka mga taga-supporters na sila kasi mga taga-sulat nagapulo pa man sa taga-tanaw sa mga live vlogging and mga manilaw, mga performances pinito po sa mga venues which is Iloilo Sports Complex kada Iloilo Freedom Grandstand kaki Fire John kaya ito na nasabangan pag-isang sa venue which is tara sa may atubangan to sa lahat ni John sa may corner where pa na lunas rin sa pasta. Bao. Damo tao, damo galantaw Di mayo na mabusog ang mga mata nila da subok. Naman natin mga magwapa kasi Pang panon mo daw, pang sawayon mo nang sa likod daw, kay basi plag magkalahulog tubig na sa likod dag. Sa likod na da, suba na da mo, tubig na da mo. Gani. Saling ka ba na may sandigan ka kasi pa doon? Oo. Mahulog ka gito. Basi magkalahulog na sila na karon nagka-problema, patada. Mga tagado dali taga Philippine National Police may ambulansya madaling case of emergency kasi 5 doon kasi 5 doon may nasunod na sila ng mga municipal ambulance na naman lang kasi 5 doon sila sa mga RSU at mga taga Philippine Dubai na nag-standby madaling sa area kasi 5 doon kaya pwede ko lumataan mo lang sige ka mo mga kamatahan kasi wala malinaw ka tapos matula ang nanay Gani. Nanay ka matula mo kaya sila ka panawagan. Ang nanay among ginapanawagan kay ang bata ara. Nanay wala. Ate sige. Ito po kasi pa John kaya ang mga patilaw dari nga mga performances. Usually marami man ang para sa nilang kadrama sa Kipa John. Narito may sila kasama ng may Reyna Helena sila ko. Reyna. Do may Reyna sila tunga to. Oo. Kita mo lang palda ka may pitikot niya na mudang. Oo, pula-pula color, pula kurol. Sige. Pero mapapala siya kay Five Doon ang mga nalumahan ang mga kadabano-banwa kami Five Doon. May different so, patayan kung mga updates information no, sa vlogging sa mga participants nato or community tribes sa kasadyan sa Kabanwahan 2023. Tungkol sa pag-K5 Aron Demonyo ka K5 Jason sa laro ng pagkasi ka K5 Kimon sa yung kampiyon para sa kampiyon na balita servicio publiko ng Sarigawan sa Isidro K5 Japan. K5 News FM Kampiyon Report. Tribo Himanba mga ka-K5 no sang banwa sang New Lucena. Walo lang gali ang maintra. Kaway na naka-intrang tribo kaing. Kag ang Pantat Festival sang Saraga daway naman no. Ang nag-intra mga ka-K5
ano to, banwasang kasag, no? Banwasang Anilaw, banwasang ano pagiganito? Banwasang Santa Barbara, banwasang Tribo Kilwayan ng Santa Barbara mong, ang banwasang San Rafael, banwasang Barutak Viejo, Intraman, Banate, Kasag, ang banwasang Yagaw, ang Intraman, kag amuni ang banwasang Yolosena. Balom lang sila. Daksig lang na. Kung sa daw mati ko daw hapon kuno ning ilang performance. Sang una sa aga ni sila ginabutang. Subong mga ka-K5 ang report nga ang performance nila daw sa hapon sila mga ka-K5 no sa sining kasadyahan sa kabanwahanan kag ginliwat nila ang kwan subong ang mga lugar. Ang mga judging area naton, di blang judging area naton is supposedly amoni ang kwan no ang ng Freedom Grandstand. Tapos ang Freedom Grandstand dapat sa Provincial Capitol. Kada mati ko ginbutangan nila to sa may sports complex kuno. Ano dito naman ang isa sa may sports complex. Tapos paano sila ano so do mo ni kuno ang ilang mga tiway na ang kwan, way na ang Quezon Ledesma. Kumaga muna lan taon na to na. Ano ning mga lugar nga kag kun ano nga klase sang pamaagi ning ila sini kay man carousel type ni sang una mong kay dra man na nagalibot sa bilog nga syudad do sinbutangan dito ang sports complex daw may ara. Kaya ang iban kuno na dito dito sila practice. Botsilingon kay nagpractice sila to sa sports complex. Botsilingon may isa sa mga ginhimuon nga judging area amo ang sports complex Base ang Provincial Capitol, way na. Base amo na nang sa sports complex. Pagkatapos ang sports complex, balik na maliwat sa may inang Quezon Ledesma. Sa kalayo-layo ba? Pang kwan ba? Ano panahog sinigani o? Inang pang silot ba? Ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5 ang mga balita ngayon na batan ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa Kalwasan Klinika Disri Bayo, di antiviral and antibacterial specialist. Aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati kontra viral and bacterial infections. Mga ka-K5 produkto sa Klinika de Alternativo Medicina ang Klinika Disri Bayo. Klinika Disri Bayo isa ka superfood supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga natural antimicrobial properties. Ilabi na gid batok sa mga viruses kag sa mga pamaratian, ilabi na gid sang parte sa dengue. Ang medium chain triglycerides mga K5 nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang Disri Bayo ang ginahimo sa katon nga lawas into monoglycerides kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa Disri Bayo ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinaka-kusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Kag ginapanami man sa nga Disri Bayo ang pinaagi sa MCT o kon medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sa vitamin K sa aton nga lawas sa diin. Ang vitamin K mga ka-K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo ko na dengue kana. Kalabot sina ginapanami man sa Disri Bayo ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod nga malikaw ang lawas ta sa bleeding ko na impektar kana sang dengue. Sa aton nga mga kauturan inom na kita sa Disri Bayo the superfood supplement para layo kita sa pamalatian ilabi na gid sa dengue virus mga ka-K5. Kung gusto ka nga mag-ayo, mag-Klinika Disri Bayo. Alas 8:57. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaom. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, wala ko sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpagaya sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manunay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglaom. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang layaay bisan anuman kabudlay. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Balik naman ka K5 diri sa aton nga pagpangalaga oras aton karon nakalabot kita sa 5 minutos na kaligad sa alas 9. Shout out sa iban pa naton nga mga followers kay Marlon Fabra. Nga gaalam sila kung kwarta ang paghambalan gani. Kay nya mga balan kulang muni ang sistema, wala kunagin pasugtan ang duha ko kabata nga mag-intra sa lapas. Ano niya ginareklamo man? Kunang ilaya. Ginasilutan nila ang mga bata. Ano naman? Ano yung buti silingon siya naman? Ang parte sa dugang stage and sa crown. Ano yung buti silingon ni Kulimano? Klaro habi ni Sir Marlon Pabra, no? Kung anong buti mo silingon, ano yung reklamo mo? Sa kay G. Lilibeth Roma, sila niya basi mapiko ng iban sa sunlog mo, Sir. Halong lang permi, Tugay na napikon. Sa kay niya, good evening, Sir John, always listening here in Molo. Wala lang ka na kulbaan kung mag-komentar ka sa mga salawayon. Halong lang permi. Kay basi mapiko ng iban sa sunlog mo. Mugali na. Kung gambal ka man sa matuod, anong kulbaan mo man? Kaya ganit makulbaan sa una kay Dragon. Kaya ganit makulbaan sa una mag-inkwentro kay Jerry Trinya sa pagpadlagan sa pagkamiyor. Di laki 500. Sakto mo lang imo nga nung malain da. Sa kay Nidi Sindingan, good evening Idol John Caps. Renato Bendita, good evening man. Jimwell Sinsoria, libre pa sa imo Idol. Idol kay ginamon daan. Grabe ha. Te ha. Tiwa. Anong butsi nga libre? Libre niyo ko sang Jo Campos ano ganina nang paborito ko kuan mong ng piyaya. Kag siupaw nga Jo Campos, wag pala bakal ko na sang siupaw nga Jo Campos kay pertik namit. Ay, labi na ko init-init pa. Ay, saan? Sa una, sa ngara ko na sa una sa may lapasos, dalom da, medyo campus da. Hamo, na pirmi ginatirada ko. Kay GM Ling, good evening Idol, sa Barangay Maya, Balasan. Kay Norbeng Sopinya, Idol, the best kawgid, sadya imo pamatian. Mayo, thank you. Andy Alojado, good evening pariente. Kag sa kay sa tanan-tanan, okay? Subong man sa kay Jumar Isler, good evening, sakto gid Idol. Good evening man sa kay Mrs. ko,
sa kay Clarice El Chalico or Ichalico Isler sa may Kuwait. Kuwait. May gabi kay Barangay Duyan-Duyan, Cabatuan. Good evening kay 5 News FM. More power to all. From Punong Barangay Juni, Barangay Duyan-Duyan, Cabatuan, Iloilo. Kay RB Chris Casires, good evening man. Kay Bentong Ricabar, Candilon. Paragaak kay 5 John, Duro Galantawa. Okay, Elmer Panganiban. Good evening sir, Tamya Kong Family Panganiban from Elmer Panganiban. Okay, sige. John May Tribo, hambal ni Jerry Di Caranya. John May Tribo, Puswak man. Basta mabatian ko tingog ni Kim, gaganahan, gid ko magpamati Kagwapa pa sa kay Kim, daw ma-inlove, gid ko sa iya, bawari na. Muna nga siya lang patay ko balik-balik pa report kay balangodan ka in-love ka mo sa iya mo. Ay Narciso Bolivarda watching from Hong Kong. Good evening. And Christine Gardose kay Arman Bacogo ay mayang gabi man. Si Jocelyn Paras Flores. Good evening watching from Santo Domingo Arevalo. God bless. Kay Judan Montalvo Sumaribos. Good evening Idol John. Pa-shoutout sa kay Jemuel King Sumaribos of Kabuluan Sur, Uton, Iloilo. Kay Tabski Havillana Diaz, good evening man. Kag Angging Palma. Okay. Kay Felix Singson. Check na ton ang detalye na sa mga balita nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Kaya nagka-inlove ka mo sa iya. Ka-inlabon tabi ka mo tudo. Aring balita yaw. Parte mga K5 sa sining ginaplano karon sang Iloilo Provincial Government nga i-revise ang parameter sa drug clearing. Pero kahuluya, gikatama. Yari report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM. Kampiyon report. K5 June nga na-discuss sa karon sa Iloilo Provincial Government nga i-revise kung baguhon, may mga changes nga himuon sa sining parameters or guidelines sabi in order to clear ang isa ka barangay dire sa may or sa mga barangayan dire sa may Iloilo province. And according to kay Provincial Administrator Raul Banyas ay naman sa pagpatigayon man sa press conference our first press conference ni Governor Arthur Jackson Sir Jr. subong 2026. Sige pa makakot ni K5 John regarding kay December, as you mentioned pala kay K5 John, damo sa mga nag-question sa sining percentage wherein 99.64% mga drug cleared pero madamo sa nagahambal nga it seems like hindi isa realistic o kundo hindi isa bala mapadyagan considering nga damo or halos adlaw nagapatigayon sa mga drug bypass operation na mga FDET kung mga Station Drug Enforcement Team as well ining Provincial Drug Enforcement Unit nga ginapangunahan ni Major Daji De Lima kay 5 doon. According to kay Banyas nga may resolusyon na sila nga ginabalay kay 5 doon sariin ginasasar dira nga dapat may mga changes na baguhon sa mga parameters nga ni kay 5 doon at least pala mangin tawag na bangin aligned man kay 5 doon kung ano ang ara sa papel ano ang number or percentage sa cleared barangays sa nagakatabo in the real field o kung sa matutuod hindi kasi pa doon sa mga kabarangayan kaya sa may Iloilo province 25 John. Gani din kay mo kita sina nga 99.94% isan lang kabarangay ang remaining to be cleared pagkatapos igo dayawon kwenta. May barangay Kagawad sa Lambuna nga nadakpan, may barangay Kapitan sa Haniway nga nadakpan. Mayo bala na. So nagagwa dira karon nga kun imo lang tawon ang ginabasihan sang Regional Oversight Committee amo ang mga report lang sang mga badak, Kalabanan sini tanan-tanan ginalabasihan nila ang badak report lang kag wala sa ginatawag naton nga re-evaluation o kon revalidation. K5 Kim. Muna ka K5 John, so that is why nga
at least wala no mangin ma-agree man pala mga kumuluyo ay insakto gid man amo na gid man accurate hindi man tamaan kalayo kung hindi man amo naka-accurate dapat no magabay kami nga mga pila ka porsyento ka kita doon at least lapit-lapit hindi isa arap lang duka kung ikaw magtanaw ka kita doon ay ito kayo imposible kag ang sa mamangkot gid no kung na question mark gid ay oo ba mo pala nakakita doon. Amo gani. So ano nga mga parameters ang gusto nila ligwaton? Ano nga mga pamaagi na nasaysay? Ako man nakaki-5 John, actually mamit pa sila with the Philippine Drug Enforcement Agency, sa Department of Health, sa Philippine National Police, no? Kung ang mga membro man sa Regional Oversight Committee, kaya according to kay Banyas, do year 2016 pa ni, kag mga before pa man gid, kay 5 John, ang ining parameters nga ginset no sa drug clearing activities or ang drug clearing program sa aton sa gobyerno na ginapangunahan naman no sa Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. According kay John, yung mamangkot ay naman to kung ano ang remaining kay John nga isa nga hindi pa drug cleared. And as per information, amo ni sa kay John no ang Bulacan sa may barangay Bulacan sa may istansya Iloilo kay John. Kaya wala man na gani ano ang reaction ni Governor Defensor kay since nga ang kapitan sa may Haniway sa may Kanawili sa kay John no nakuhaan sa masobra 2 million pesos sa valor ng suspected shabu. Tapos ang kakabo kahapon na tapos ang kagawad naman dito dagilgat sa may Hibolo Lambunaw kay John nakuhaan man po no sa masobra 1 milyon kay John. It means of the volume kag sa valor kay doon medyo madako-dako and according kay Governor Defensor ginakaalarma niya no ang amo ni nga mga insidente and of course no ginakondenar kay John dapat yun nga sakto no sa mga involved or mga naulamit nalamita nga mga barangay officials ang ilan nga involvement no kag ang kaso man kay John ay ilan nga pagkatubangon actually based madri kay Governor Defensor in terms of the illegal drug campaign, kagang ilaman sa nga mga programa, agod ma-reduce kay 5 John, no? Kung ma-eliminate ang ining illegal nga droga, pagkamit man, o kung paglusod rin sa Iloilo Province. Actually, nagapakikangot man sila, no? Or nag-coordinate sa nagalain-lain ng mga law enforcement agencies. Kaya ni Governor Defensor, suportahan ko kung anong kinahanglan nila, kung magambal sila nga kinahanglan sang dugang K9, kung ano man dara no X-ray dara sa may Dumanga Sport kung dugang mga deployments and other mga tikang pagidabi no agod yang hagan-hagan gid kay 5 John ang pag or hindi na gid no magsulod ng illegal na droga kaya according man kay Governor Defensor nga aminado man no ang mga law enforcement agencies naton kung for example go nga may K9 units sa mga ports naton kay 5 John hindi man na maubos gid sa mga sleeping dogs. Kaya usually, ang mga sleeping dogs na kasi 5 June, once na makapoy sila, kag madugay, hindi na sila accurate kasi 5 June, no? Kasi hindi na amo na ang capacity according man sa Philippine Drug Enforcement Agency. Kaya last time, nag-focus na kita, no? Sa training sa mga K9. And actually, sa Tugos na Western Visayas, sa K5 John, under the PDEA, they just have 9 lang o kung siyam na mga K9 sniffing dogs. Kasi sa Iloilo Province, sa ICT o K5 John, so may mga ginasagod sila mo, nga mga magagmay, kaginahanas na subong. According man rin kay Governor Defensor, nga muna no mag-coordinate man sila or paspugon man sa mga coastal communities. Kaya since no, may mga information before, nga ginapasulod no pinagi sa mga baybayon naton may mga mabantay lang dira sa una may mga modus pa nga butangan lang or palutawon lang tapos butangan sang GPS tapos i-track na kami 5 John pero ang siguro dito sa aton sa provincial government na maging realistic na ang drug clear barangay sila ginagpaset sa pag-range sa mga parameters or guidelines at well man no, sa pagpapatbog sa mga pagkampanya man pasok na illegal sa illegal na droga diri sa may Iloilo Province sa K5 John.
Okay. So, mayo gid no? At least, nakuha ni na si Platan ini sa aton nga Iloilo Provincial Government, no? Parang at least, maliwat na ni kay kalaway, i-report mo nga mo nga percentage pagkatapos inang mga pumuluyo ubla nagastaas ang kilay nga hindi magpati. But anyway, mayo magani na kay nakita ina nga mga bagay sa ato sining mga opisyal sa Iloilo Provincial Government, K5 Kim. Actually, ako pinag-ipamangkot na doon kay kasi 5 John, siyempre, muna ang observation sa doon mo. Namon ba nag-question, number 2, it is unbelievable kasi hindi siya bala realistic kasi 5 John. Ang inang mga data o kung ang inang mga numero, kasi parehas lang iban, nag-ambal na papel lang man na, lain man ang nagkakatabong sa realidad o kung rin sa mga barangay. Mostly ako na diraman sa mga netizens, kasi sa mga ordinaryo, mga irong-rong na mas palang nato sa kanan sa okay, 5 John. Okay. Sige. So, sa buong Kaki 5 John, no, ongoing pa. Actually, no, nasubong nga nag-perform ako din sila ang Kawili Festival. Nag-blocking Kawili Festival sa San Rafael Iloilo. Dili sa blocking no, sa mga community tribes na mga sa mga Manuanan. So, so far, next 5 John, ang Badyangan sa Salakayan Festival sa Miagaw. So, tantay lang sila. Naka-live mo sila sa Facebook. Kung tuyag sila magkanaw sa mga performances at blocking. Andriya sa Maya, Iloilo Freedom Grandstand sa K5 John. Okay. Sige. Salamat, Kid K5 Kim. Opo sa patrol, K5 Jason Salaron, K5 Aaron Repolyo. Ako naman, si K5 Kipon, Manyo Kaluyo, para sa kampiyon sa balita. Servicio Publiko, Pagkalinawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ang mga balita ngayon nabatian mga ka-K5 ang builog na ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika DTX sa Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Kani sa ato sini nga mga pinalanggan nga mga tag para mati sa ato mga kauturan. Sa mga bago na tapos panyapon da kag medyo ka patunaw-tunaw pa. Amo na pinaka-the best nga gamito nyo para nga matunawan kamo dasig para makatulog kamo dayon. Klinika DTX Coffee Mix nga cafe ka naga-detox siya pa kay man nga may ari ini mga ka-K5 sang ining mga sangkap nga nagapanami sa ato sini nga digestion katulad abis sang inang chia seeds extract powder and lakip na ang magluwas sina mayara nga ampalaya extract powder. Pinaka-the best diri ang sugar cane extract powder, ang antioxidant. That's why nagabuli ni sa pag-detox ang aton nga lawas. Klinika DTX Coffee Mix ga kape ka na ga detox ka pa. And of course, ang Extend Food Supplement for Men ha. Kung may makakaglawas ka nga nagabulig para sa naming sirkulasyon sa dugo, ang nagapanami sang nagapadadugang hatag extra energy sa lawas naton, labi na sa mga kalalakihan nga permi kapoy. Check naton mga ka-K5 report kay impormasyon nagikana kay ka-K5 Jenny Kauyunan kay kang tanan sa sining report nga gin-challenge karon ni Councilor Shen Marie Mabilog ang ining ginpagwa nga statement sang city administrator kag ni sang mayor's office nga dapat makuha nila nila ni sumpaan ilang salasay nga nagapamatuod nga naghatag sila kag hatagan na sa pagtamod ini ang reklamo ni Councilor Shen Marie Mabilog sa wala pag-release o kung wala paghatag kag wala pagpirma sang mayor sang iya sining SESPEDEC mga ka-K5. Yari mga report kay impormasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Kay Jenny sa kampiyon nga report standby. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa K5 June kina-challenge no ni Councilor Shen Marie Mabilog ang City Mayor's Office. Si Mayor Isa Tranyas kag ang City Administrator's Office na ginapamunuan man niya ni Mr. Melchor Tan sa K5 June na place under their oath sa K5 June ang ilang nga mga statements na ginapagawa regarding sa iya nga SESPEDEC sa K5 June. Ini may kaantanan
sa counter nga payag ni Councilor Shane Marie Mabilog kay Fab June nga wala gin pinamahan ng iya SISPEDEC because sa lacking nga requirements. Sa bahay sa City Mayor's Office kay Fab June din panidugan nila nga nag-reply sila kay Mabilog with the attachment nga mayara sang listahan sa mga kinahanglan nga ipasa kag mga kakulangan nga requirements ni Mabilog. Sa bahay naman niya sa bahay naman niya ni Councilor Shane Marie Mabilog kay 5 June, ginapanindugan niya nga wala siya sa may nabaton nga anuman nga attachment pertaining kung ano ang mga kakulangan nga dokumento o kung ano pa ang lacking nga requirements agud na pirmahan kay 5 June ang iya nga SISPEDEC. Sa statement, official statement kay 5 June nga ginpagwa ni Mayor or ni Councilor Shane Marie Mabilog, medyo mabugat kay 5 June ang ginpagwa niya because nga sa first sentence ang according to Councilor Shane naman niya nga daw kahapos na lang gid magtinikal sa City Hall Subong. Magbinutig. Magtinikal gid ang term kay 5 June. Tinikal gid, hindi binuteg? Tinikal gid ang ni Councilor Shane mahapos na lang magtinikal sa City Hall Subong. May resibo kami nga pag-receive sa SISPEDEC documents sang San-O, Gintamper, and now this. I would like to clarify that the one-page letter sent to me by the city administrator last December 19 did not contain any attachment. Stop with the lies. Diin sa letter naka-state nga naka-attach sa ila requirements kadasig magbutang or insert lang sa isa kapatal kag picture to mislead the people. Din panindugan ni Councilor Shane Marie Mabilog kay 5 June nga July pa lang nag-coordinate na siya sa opisina ni Mayor at sa opisina sa City Administrator. Halin sa July kay 5 June, pinakabulan, for example, anong kabulan, December 19 lang sila gin-inform sa mga requirements na hindi matuod kag hindi naton pagmanguon ang mga tawo. Now, I've already placed the facts on the record. The office had approved an available budget and with the subsequent actions clearly ginhungod hindi pag-i-release ang budget sang opisina ko. So, amo ni kasi 5 June ang 1, 2, 3, 4, 5 paragraph na statement ni Councilor Shane Marie Mabilog sabat sa ginpagwa sang City Mayor's Office nga mayara sang attachment sa mga requirements na kinahanglan ipasa ni Mabilog agod na pirmahan man niya ang iya nga SISPEDEC. Right now, kay 5 June, wala naman naka-counter ang office ni City Mayor's Office sa kay 5 June kung ano ang sabat niya regarding sa naging statement ni Councilor Shane Mabilog kay 5 June. Pipila na lamang kadlaw kay 5 June, January 12, ma-close na ang book sa kay 5 June, which means hindi na sarang magamit ni Councilor Shane Marie Mabilog ang iyang SISPEDEC budget para sa iyang tatlo ka staff sa kay 5 June bilang pampasweldo. Ate, why na nagsabat ang opisina sang mayor kag ang opisina sang inang city administrator? Wala na kay 5 June. Boss, pasabton taya. Boss, pwede pa na, Biyernes pa lang, boss. Pwede pa na sila sabat. Pwede pa kay 5 June, no? At mo nato nga makuhaan sang bahin bala kay 5 June basi with this mga may changes of heart kay 5 June nga magpirmahan na ang SISPEDEC sang opisina ni Councilor Shane Marie Mabilog kay 5 June, considering man niya nga mandated by the ordinance kay 5 June na dapat ang mga konsehal ang makabaton sang 92,000 pesos sa ila nga opisina kay 5 June may hindi pagamit sa iya nga sweldo. Kung matabo kay 5 June nga hindi mapirmahan ang SISPEDEC ni Councilor Mabilog, wala siya kay 5 June mabuhi na naman siya sang iyang staff kay until hindi man na kay 5 June lang kaya nga pasweldohan tanan ni Councilor Shane Marie Mabilog iya mga staff. Kagastan mga hasta mga inugbakal ya sang mga inang mga papel daw kunan mga office supplies ya da. Actually, amo ginaka kay 5 June ang concern niya. Amo na gani kay 5 June na observe man naton nga sa mga konsehal kay 5 June nga ginasudlan naton nga mga opisina sa legislative building. We notice nga staff lang ni Councilor Shane Marie Mabilog kay 5 June ang do kagamay lang bala. Ang nakita naton do tatlo lang dito kay 5 June ang sasagwa nga naga sa receiving, may duha kay 5 June sa kagduha kay 5 June more or less wala gani kilabot pulo mo dumalima lang kabilog kay 5 June or less pa gani ang staff man niya ni Councilor Shane ining 92,000 pesos sa kay 5 June dako pa ni nga bulig sa iyang opisina kag nga ang pamangkot niya nga idingot sa iyang opisina ang iya SISPEDEC since mandated man ni kay 5 June by the ordinance. Kinahanglan lang ang pirma ni Mayor Isa Treñas sa kay 5 June. Simple na himuon ikaw si Lord Shane Marie Mabilog pasakai kaso blas mil churtan kag si kag si Raisa Cho. Ay total
dahil kuan man na nakapagkit man na sa aton nga ordinansa nga obligasyon ina nga hatagan sang budget ang opisina sang tagsa ka mga konsyal para nga mangin mabinungahon man ang iya sining kag mangin progreso man ang iya sining kuan ang iya nga opisina dira lang nga bisan inugbakal karon sa mga papel da o mga bond paper daw siya inugbakal yan no personal yay bakal ya sinada ginagong klase ka panglakat sa panggobyerno ni sang OJT da. K5 Jenny. Amo na gani ka kay Fab John, no? According to Councilor Shin Marie Babilog, ako hindi pagidya ka kay Fab John na pirmahan ng ESSPDEC with the remaining days before mag-Enero 12. Makonsult na siya ka kay Fab John sa legal action kung ano mga posible nga obrahon or next step kay Fab John because nga hindi niya matolerar kag hindi niya mag-agwantahan kag naluoy siya sa iyang mga staff kay Fab John nga anong kabulan na wala din sweldohan kay 5 John. Dapat nga mabaton kay ginserbisyohan man kay Fab John sa iyang mga staff kag ginobrahan man nila kay Fab John. So dapat mo-compensate man niya kay Fab John ang iya nga mga tatlo ka personal kay 5 John. Okay, sige. Buwas pa sabton bugin ng mayor nga tangadal ha. Alam mo sana to ng Baljon Kapulot tangadal ka kunoyor. Okay? Sige. Tinguhan natin si kay Fab John nga pangayuan man niya sang response ang opisina ni Mayor Isa Traniac as well man ang opisina ni tapos katuan mo pag ito si Kwan si Melchor Tan kambalo nato ng Baljon Kapulot nya bulay og ka kuno. Bal mo ni siya ha. Tinguhan ta si Fab John. Sige. Hindi ang buhat mo siningon, hindi nato niya i-explicar mo siya nato ng hambal ni John Kapulot, hindi kay ikaw ang bulay og personal kundi bulay og imo opisina. Opisina nilang buhat ko silingon na. Opisina nga bulay og kag opisina nga tangadal. Ayos, para klaro blay ba si Ma'am Balson man gina personal mo ko yun hindi inyo opisina ang buhat ko silingon, opisina mo nga sa city administrator nga bulay og kag ang opisina sang mayor nga bulay og man nga tangadal. Sige. Sige, kasi 5 John, ini nga balita ang gadalon sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapay ka na naka-detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga balita nagikan kay K5 Karen Badilla. Kang tanan sa sining lantaw karon sa ato sining mga pulis sa ila sining pag-review kung bala ano mga kakulangan nila kay kang tanan sa sining natabo nga pagkapatay ni Vice Mayor Aimee Paz Lamasan sang Dueñas Iloilo. K5 K5 Karen sa kampiyon nga report standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June pagatun Go ahead. Sa Iloilo City Police Office o kon ICPO kung ano ang nangin kakulangan nila sa pagpatigayon sa investigation ni sa kamatayon ni Dueñas Vice Mayor Aimee Paz Lamasan sa tong December 30, 2025. O kung sang December 30, no, kung madumduman December 30 sininatiruhan ang iya kaugalingon pero napatay ini siya sang December 31, 2025 sa iya nga balay diri sa may distrito sang La Paz. Nahibaluan nga sang tinalikdan nga o kung kahapon nga adlaw ginpahayag ni Department of the Interior and Local Government o kon DILG Secretary Juanito Victor Remulla nga nakulangan ini sa investigation sang aton nga kapulisan kag may ara sang sala. Kag sa pagpakigangot naton sa kay ICPO Director Colonel Kim Ligada nga kag ginpahayag sa K5 Juno naghatag man ni siya sang side nila kasunod sang pahayag sang SILG. Suno sa kay Colonel Kim Ligada nga nakapadulong gilayon ng investigators sang Iloilo City Police Station 2 sa crime scene sang nakabaton sila sang report pero pag abot sang pulis dito ya sa balay sang victim na sanitize na ang lugar kay 5 June kag nakasulod na sa box ang armas luthang ni Lamasan. Rason kun nga wala nagin pa diretso sa lugar ang scene of the crime operatives o konsoko kay 5 June no. Ginhulat man kag gintingmuan sang kapulisan nga maka-communicate kay Lamasan para makuhaan ini sang statement o galing bangod ya sa kondisyon sang biktima
biktima napaslawan sa mga otoridad K5 June nga makakuha sang pahayag sang BC Alkalde. Then pagka December 31, ti nakabaton sang report ang kapulisan ta, actually ang tanan K5 June no, nga ginbawian gid sang kabuhi ang BC Alkalde. Kag bangod sini ti ginmando ni Colonel Ligada nga gadtuan sang soko ang balay sang victim direya sa distrito sang La Paz kung sa diin natabo ang insidente, pero wala sang tawo K5 June amo to nga wala sila dayon naka-access. Nagpangayo sang access ang kapulisan ta sa family nga makapatigayon sang investigation o galing nahatagan na lang ni sila sang access K5 June sang January 1 na sininga tuig 2026 K5 June no, amo to nga nakasulod sila sa area kag naka-investigate. Nag-request gilayon ang ICPO nga ipaidalom sa paraffin test ang live-in partner nga si Lord Byron Torrecarion kag ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay ni Lamasan. Pero nagpamalibad ang family kag ginarespeto gid ni sang aton nga kapulisan K5 June. Pero aminado diri si Colonel Ligada nga wala nagkulang sa pag-investigate ang kapulisan ta sa kamatayon ni Lamasan. Kag kung madumduman from Special Investigation Team ginbayluhan ni SILJ Rimulya sa Special Investigation Task Group bot silingon region na ni tanan na nga units sang region ang nagauyat sang iniya nga kaso K5 June bisan pa nga sa conclusion sang SILJ kag sang Chief PNP naton nga si Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. nga accidental firing ang natabo sa liwaton tano bisan accidental firing ang ilang konklusyon nagasige sa gihapon ang investigation sang SITG K5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sige, pang investigasyon, tinalubong naman to sa autopsy, why sa ma-autopsy. Paraffin test, why isang paraffin test. So ano pa, ang investigasyon ng imuon isang special investigation sang to sining PNP region. Sagin create ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Why na siguro no? Iti ang pamilya, way magani nagkuan no, ngambal sa pamilya nga niya solved na kami. Hindi na kami gusto nga autopsy ni, hindi kami gusto ni sang paraffin test ni. So way na tanan-tanan mga ka-K5. So pamangkot, ano pa nga klase sang investigasyon ang imuon sa aton nga mga pulis? Base bala kon ngalan mala na ang ginatawag nga create nga kuan nga investigation team, pero ay hindi naman na maghulag. Ano pa hulago nila abi man kay nalubong naman to si Vice Mayor inang Aimee Paz Lamasan mga ka-K5. So, hindi bala? So galing white na chimpo diri sa ato sining pangalagad standby kay DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. See you on Sunday, same time and same station. Sa ngalan sa Blue nga Pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alwado Kapulot para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM.